Stress Reduction Management Council sa pagpanguna ni Doc Zipar Gerhart Kailian kung kumusta ang ila subong sitwasyon sa pagkolekta sa mga datos kay kainasang udto may ara sila sang kabudlayan bangod nga ti sa nambal na naton una-una mahina ang internet. Sir, base may mga pictures ka lang da, sir, to flash aton sini nga live, sir. Kay nilanda, sir, no? Ang internet mahina, ang aton sini nga mga telecommunications, backdown ba ng iban, ang aton sini nga sineko, no seko, naka-blackout man sa pila ka porsyon sa Negros Occidental. Diri iya sa syudad sa Bacolod, kon sineko ang paghahambalan, may mga porsyon na din nga na-energized mga kaaksyon, ano? Nakabalik-balik na, may mga porsyon pa man nga wala mga kaaksyon. Amat-amat lang kay di man madali-dali sang sineko. Imagine mo na nga kadamo-damo sa mga poste nga nagkalatumba. May mga linya sang kuryente nga nagkalawangwang. Oo, hindi man basta-basta. May mga kahoy nga nagsalalampaw. Pero sa aton sini nga linya ang pinuno sang PDR RMO makaksyon si Doc Zipar Gerhart Kailian. Doc, may kapilot sa imo dira, pasensya gid sa disturbo sa Action Brian Mordan. Yes, Action Brian, no? May yung gabi siya, tanan na tagpalamati isang Action Radio. Aha. Doc, kawangan siho lang kami kay nasang odto medyo hindi pagid kompleto ang mga data halin sa iban nga mga banwa kag syudad sa probinsya. But tonight, Doc, may mga datos na kita, most likely, allegedly, may ara sang 4 nga nagkalamatay, Doc, sining bagyong Odette kagabi. Yes, pero wala pa na siya sa way pa ka atag official report ang ating mga LGUs, duwa sa Padilla, isa sa Manapla, isa sa San Carlos. No? So, ginapulat pa natin ang mga official report nga may ara sang blotter, kaya mo na siya ang official nga nga requirement para sa aton nga official nga pag-report sang aton nga mga casualties. Baliduha to, Doc, sa Moises Padilla, no? Isa sa San Carlos kay isa sa Manapla. Pero may dapat amo na siyang grabe, no? Sige. Doc, anon initially, ano ni nagkalahinabo sa ila, Doc? Although nga waiting pa kamo sang additional pagin nga information. Ang isa sini daw nagtulod lang sang sang iya motor. Nadagdagan sang puno sa kahoy. Sus, grabe, no? So, muna gani ang Brian, wala kita kabalo kung tanuta, no? So, nagtulod lang sa motor ya. So, dagdagan, napatay. So, isa naman niya, ang aton nga sa Manapla, daw nagsalbar sang iyang, nag-check sang iyang baruto. And then, nag-lang bangka. Tapos, sa pag ng sakayman. Daman lang sa pagsalbar yung isang bangka, siya, wala sa salbar, mas sa bangka. Baligin salbar ya, Doc. I'm sorry, Doc. I'm sorry, gagin salbar niyang baruto. May bata, Doc, ang sa baruto. Wala man so sang nakabutang may bata. Bali ang baruto lang gid ginsalbar niya kun tani. Ang iya kay tilay bihod na mo ang baruto. Sa ang iya so nang sa naman ang sa Carlos daw tumbang kahoy sa igo ang ang iya nga balay sa sulod ng balay. Okay. Ang atong gadoso sa motorsiklo sa dinto ni Doc sa La Carlota or sa Padilla. Moises Padilla ni saya. Wala sa La Carlota. Isa lang. Pero may isa pa gid sa Moises Padilla, no? Daw may sige dali lang kay daw. Dali lang mamakot. Sige, ay, okay. La Carlota tanga casualty. Amo tong La Carlota nang nagtulod sa motor, no? Okay. Ang Moises Padilla. Ang bata ay tatlo gid sa Moises Padilla. Bata. Ang duwaya, wala pa information pati sa duwa. Okay. Under investigation. Okay. Nabigali Action Brian, no? Grabe. Ang nagtulod sa motor, La Carlota. Sa La Carlota. Tapos isa ka bata sa Moises Padilla, isa sa Manapla, kag isa sa San Carlos. Isa ka sa sa Manapla drowning na. Lumos siya yung salbar yung iyang
So ang data nyo da subong ya Dok ya apat lagi ang patay. Tapos may duha pa kamo karon nga gina-check sa Moises Padilla man Oo, gyapon. under investigation. Under investigation pa. Bao grabe. Dok, as to sa mga evacuees naton, kumusta subong nakahalos balik-balik na Dok? Aha. Ay, ang evacuation nato, no? Ang wala pa kita siyang Okay, balik okay. ng aton evacuees, but ari na ang aton nga official report sa aton nga PSWDO, no? Aha. Balamong ang aton nga report sa mga DRMO, collate sa aton PSWDO, kaya gina cross check, no? Aha. So sa San Carlos City may ara kita 5 barangays affected. Number of families affected is 620. No? Number of persons affected 2,544. No? Number of evacuation is 6. Total number of evacuees is 2,544. Sa Calatrava, may kita number of families affected 166. Individuals is 496. No? Ang evacuation center is 163. May total evacuees ka 496. No? And then ang sa Toboso, 250 ang affected families. May 750 number of individuals, no. So ang evacuees is 750. Sa Escalante, no, 10 barangays ang affected, no. And ang number of families is 924. Number of individuals affected is 2,529, no. Ang number of evacuation center nga ginuse is 41 kabilog. Ang atong DSB, may 5 barangays ang affected, no? 113 ang families, 489 individuals. No? So, ang atong Sagay City, 4 barangays ang affected, 869 ang number of families, 2,659 ang number of persons, no? Affected. Ang ato naman sa Cadiz City, no, yara sa 284 ang number of families affected, no. Ang iyang ang families, no, para sa 1,000 ang individuals 1,194. Number of evacuation use is 27. Ang Sagay City may 4 barangays affected, no. 869 ang atong number of families affected, 2,559 ka individuals, no. Ang number of evacuation na ginamit is 5, no. 5 evacuation centers, no. Ang atong Victoria, ang atong Manapla, ara sa 180 affected families, 665 number of individuals and 8 evacuation centers. Ang atong Sagay, 1,086 families affected, 4,225 number of individuals using 11 evacuation centers. Ang atong Silay, mayara sa 861 number of families affected, with 2,678 individuals using 22 evacuation centers, no. Ang atong Talisay, may ara sa 553 families affected, 1,039 individuals using 17 evacuation centers. Ang atong Murcian, may ara sa 25 families affected, 125 individuals. Ang ato naman sa Bago City, yara sa may 10 barangays affected, 322 families and composed of 1,513 individuals using 59 evacuation centers. Ang aton Pulupandan, 301 families affected, nga yara sa 1,114 individuals. Ang atong Valladolid, may isa ka barangay ang apektado, 10 families nga composed of 23 individuals. San Enrique, 127 affected families, nga mayara sa 514 individuals using 2 evacuation centers. Ang La Carlota City, ang Valladolid, no, mayara 1, no, nga barangay, may 10 families affected, 23 individuals
ang ating San Enrique, 127 families affected, 514 individuals, 2 evacuation centers. La Carlota City, 6 barangays affected, or 8 barangays affected, 169 affected families, and 716 individuals in 5 evacuation centers. Ang Pontevedra, 63 families, may arasang 278 individuals. Ang Hinigaran, 1 barangay affected, 50 families, 250 individuals. No? Ang atong nga Binalbagan, may arasang 4 families affected, 12 persons, no? Or individuals in 6 evacuation centers. Ang atong nga Himamaylan, may 121 families affected, 605 individuals in 6 evacuation centers. Ang aton nga Isabela, may 10 barangays affected, 856 families, 1,682 individuals. Ang aton Moises Padilla, may 30 families, 150 individuals. Ang La Castellana, may 28 families, 111 individuals. Ang Kabangkalan, ang lahat ng Kabangkalan, 7 barangays affected, 234 affected families, and 929 number of individuals in 33 evacuation centers. Ang Ilog, no, 12 barangays, 137 families, no, 530 affected persons, and then 15 ilang evacuation centers. Ang Kanduni, 2 barangays are affected, 10 families, 45 individuals. Ang Kawayan, may arasang 6 barangays affected, 1,144 families, 5,196 individuals. Ang atong nga Sipalay, may sa 186 families affected, 577 individuals. Ang may 93 sila ka evacuation centers. Ang Hinubaan, 9 barangays affected, 316 families, 809 individuals in 14 evacuation centers. So may total ini nga 97 families affected, or 97 barangays affected, 9,841 families, 34,462 individuals in 543 evacuation centers. So, may ningkaundan sa aton nga population affected sa sining ng mga tinion. So, ang nagpuli na gali, Bray Areho, ang Escalante, nagpuli ng evacuation Escalante. Ang Victorias nagpuli naman. Ang Silay nagpuli naman. So, ang Escalante, 2,529 nagpuli na. Ang Victorias, 4,225. At ang Silay, nagpuli naman, 2,678. So, ang total na nabilin subong sa evacuation center is 25,020. No? Okay. Kay na, sir, ang may report kami from Kabangkalan mismo, ang amon ni reporter to dito. Ang baha kay na, sige, pagyapon, subong, sir, kumusta na, sir? Medyo nag-subside na ginman. May aragyapon, hindi kami ka... Grabe, no? Hindi kami ka tabok sa ilog. Sa ilog? Nagpadala na kami to sang duwa ka team, no? Sang responders, with the permission sa ating action officer at ang Ricardo Diaz, kada ang ating gobernador nga ari di kagina sa ating command center, no? Nagpadala kita sa ating mga responders coming from the PDRM office no, sa probinsya sa Negros Occidental, no? Sa PDPD personnel, no? Ang atong subong, no? Nag-augment sa conduct sa rescue operation. Nagpadala man ang atong NOPO, no? Ang atong sa pagpanguna sa atong Provincial Director Romy Pagif. No? Ang subong ari naman ang atong Philippine Army Brigade, no? Mapadalaman sila sa ilang mga units para magbulig man rescue. Ang atong Philippine Coast Guard, no? Nagpadala na sang una-una gitong Coast Guard nagpadala, no? Sa pagpanguna sa atong commander, no? Captain Vic Librilla, no? So halos tanan nato subong nga mga assets, no? Ano naton para sa
pag-augment sa kabantalan taga ilog, no? Dahil kayong ilog hindi pa gid sa kaya sudlon. Uy. Sir Brian. Sir, inang ang kwan sir, i-check ko lang kung nakalabot ini sir sa imo igtalubangon sa barangay Locoton, may isa ka Iloy kag mga kabataan niya ang nagkalaanon man sir. I don't know kung naran sa Lukuton din ning Lukuton. Kabankalan sir, Kabankalan. Kabankalan. Wala pa na ay Way pa kasulod. siyempre we are undergoing a rescue operation, so hindi pa na ma-account na Yes. action by, no? Tapos wala pa sila kahatag man sa report because Yes, na correct. DRBC ay bilogin nga bilogin nga syudad ng baha. Sir, magambal kita sumaka ang tubig. Anong sitwasyon ginila sir ka gabi sir man? Why ni sila kabalo kong gobyerno halin pataligal ga si mana nga tinawganay sa ila. Why gid matigayon sila ang forced evacuation? Actually may nag-force kag preemptive evacuation ng Kabantalan. Pero galing kay may mga areas, no, kumbaga wala gin-expect ang pag-overflow sang ilog sila mga river, no? So wala na expectar nga tanan-tanan gid ang maigo, no? So wala man kasi na gina, no, but amo ni gani ang ilog kag ang Kabantalan wala lang ang baha. Minimal lang gid ang igo sa bagyo sa province. So ito nakapreparar kita. I see. Kagabi sir, kung diri kita sa Bacolod, dito na batyaga ng ulan. Pero dito sa southern, grabe gid man ang ulan gali sir kagabi gid. Dito gid nagbubo todo. Sa sa iyagid mga bukid kabukiran nga gid nagbubo siguro action right kay siyempre ilog gid ang river nagapuha ni siya sa iya water sa tubig sa iyang mga kabukiran daga naog sa pakadto sa aton sa ang ilog Labangan River pa sulod sa pakadto sa ilog Taanis Kabangkalan. Ay sir, lastly sir, ano gini nga mga barangay sa Kabankalan sir, may data tada nga subong ara gyapon under wala pa kami lista, wala pa ko lista di action right, no? Sige sir. Sa mga barangays affected na ala pa under one. Sige. Doc, with that, salamat gid Doc sa mga serbisyo. Pasensya gyud sa disturbo ngayong gabi. God bless aton tanan Doc. Keep safe sa aton tanan. Yes, action by kag madamong salamat sa ngalan sa aton nga Governor Bong Lacson. Salamat kag mayong gabi sa Action Radio. Action Radio, Bantay Bagyo. Last City 37